Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City, kagiban pa nga lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapugso, madamo gid nga salamat. Sa Bacolod City naman, rank 2 most wanted person sa reyon nga suspect sa pagpanghimulo sa isa ka 16 anyos. Nga dalagita sa Bacolod City sang 2024 na dakpan sa kapulisan sa Mandaluyong City. Yaring balita, nga aton gintutuka. Matapos ang 2 ka bulan nga monitoring sa Luzon, nadakpan sa kapulisan kahapon, Marso 11, ang 20 anyos na si Paulo Cervales. Si Cervales ang suspect sa pagpanghibulos sa 16 anyos ng dalagita sa Barangay Granada, Bacolod City sa May 30, 2024. Gindakop ini sa Mandaluyong City kag kagabi, gindala na ini balik sa Bacolod. May kabudlayan lang kay tungod ato siya dito nagapanago sa Luzon. Kinahanglan pa naton magpadala sang operatiba dito para ma-sure kung siya gid ang tao nga nakita dito sa aton asset. Top 2 most wanted person sa Western Visayas si Cervales. Nagpaamulya ini sa Iloilo sa Luzon. Sa pihak ng pag-aresto sa iya, ginapanginwalas ang suspect ang pagpanghimulos sa 16 anyos sining abyan. Nagpalagyo kuno ini tugas sang kakulba. Ulit na kami sa mga sir, sa mga laki, tungod ko yung bahay na gano'n na, nag-wild na. Hindi kasi naghanap sa nagpuli eh. Ini, nagapakita lang ang base sa kaso nga amo ni saya ang principal suspect sa rape and it's not Palagosa. Ang gitumod ni Paulo Cervales nga si Nikos. Amo ang abyan man sini nga si Nikos Balagosa nga gintiro patay sa 2 ka lalaki sang June 2, 2024 sa sulod mismo sang Ila Balay. Nagwasad to sa investigasyon nga nasalaan si Nikos nga amo ang naghimulos sa abyan. Ginkalipay isang pamilya Balagosa nga nalimpyuhan na ang pangalan sa ila anak sa kaso nga pagpanghimulos. Apang padayon nga naglaom nga madakpan man ang 2 ka suspect nga nagpatay kay Nikos. Tungod sa iya, muna natabo man sa among bata. Kaya ang ginpatay nila, wala gigas ang labot, way sala. Kasi lang may may ihibalo sa ila ginapanaguan. Isugin nila sa kaatong polisan para nga madakpanan sila. Kung hindi man sila magsungka. Nagtanyag na sa reward money nga 50,000 pesos sa Bacolod City LGU kag 150,000 pesos ang pamilya Balagosa agud madakpan ang mga nagpatay kay Nikos. Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.